Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman tagpalabati region-wide mga palangga kita sa nabili ni sa kauras 12 minutos karon nga adlaw Webes Petsa 4 sa gyapon nagapabilin kita sa bulan sa Agosto sa tuig 2022. Webes naman nga edisyon sa inyo siring nga palatuntunan sa kanandang liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sa nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blatter entry sa aton nga mga kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dara na ang napuno ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang atong sinimata kag dulunggan oras sa kagabihon ng atong sininga Patrol 1. Brabado Patrol kay na panagalambiyong sa pila ka bahin sa probinsya Tacbanwa sa Bacolod. Ato naman liwat masaming nga ginabantayan, himolsuhan. Liwat naman nga pagdalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si action and dinaboso nga mga responder. Back to back sa aton nga piloto. Aksyon ninyo, Bogina. Ang atong kapagbantay sa mga update sa balita nasyonal, international. Breaking news, Justin Report, Flash Report, News Center. Pang-Webes nga edisyon, buylog nato ng puwersa ni Aksyon, Dale Salazar. Opda magkita sa atong sining mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Espolgar. Back up din sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangpago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. Sagiraan na lang inyo sinilagad ang inyo siningang kurma na Aksyon Night Patrol Program. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa. Off din niyo ako sa nabili ni sa kauras
Hulo ka minutos nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Sa aton sila matagpalamati, sa aton siming mga kauturan nga naga-monitor, nagalantaw sa aton sila nga Facebook Live via streaming. Ang inyo sila nga mga greetings, masami, ginatagaan tara tiyempo kagligwa, later part sa aton sila nga pagpanglagad. Ang aton ang piramidiri ayo gari sa inyo, simple lang. Sa mga nagalantaw sa Facebook Live, palihog, i-like nyo gid, kag palihog, i-share nyo gid, para everybody happy. Ayos! Sa mga nagataya sa STL, sa wala makahibalo kay na sa resulta, first, second, kag third draw, i-recap tala karon dugay-dugay, ha? Nakipan ang nagataya sa loto resulta sang 649 kag 42. Sipad si paron tala karon ang resulta. Diri sa atong siling pagpangalagad. Hoy, dali na lang ang pagsugod sa aton siling promo. Dakop ka, daog ka, ruleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magasugod din sa Agosto 15, tub-tub ini sa Setyembre 17. Ang ini sa ika-53 anyos na nga anibersaryo sa Aksyon Radyo Bacolod in the name of public service. Paano ka maka-intra sa atong sining dakop ka, daog ka, ruleta promo sa Aksyon Radyo nga magasugod sa Agosto 15 hasta Setyembre 17? Simple lang. Ang imo-himoon, kamati ka lang sa Aksyon Radyo Bacolod on air man o kon pagi sa Facebook. Ang madagpan nga nagapamati, walabayan sa personel sa Aksyon Radyo Bacolod, automatic atagan coupon. Ang inyo coupon may mga numero ina. So kung magabutan ang numero sa imo coupon, automatic personal kadto kagediri sa Aksyon Radyo Bacolod station, dalon mo imo sini nga coupon para imo mapatiyog ang mahiwagang roleta sang Aksyon Radyo Bacolod. Sa sina nga roleta sa Aksyon Radyo Bacolod, may mga corresponding nga premyo na cellphone, appliances, cash, bugas. Kung ano dang matuunan sa iba pagpatiyog, bit-biton mo ina papanaog diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Bot silingon, pagpanaog mo di sa Aksyon Radyo Bacolod, sigurado dala mo na ang imo premyo. Ang magabutan naman nga numero sang coupon nga natuon sa programa sa aga kag sa ugto, Aksyon Report First Portion sa aga, Aksyon Balita Morning Edition sa aga, Aksyon Hotline sa aga, sa drama nga Barangay 684, Umbra, This Is My Life, BBB sa ugto, nga mga taga syudad sang Bacolod, may ara lang kamo tub-tub hasta alas 5 sa hapon sa pagkanto diri sa Aksyon Radio Station para ipatiyog ang mahiwagang roleta. Now, ang magabutan naman niya nga coupon sa mga programa sa hapon kag sa gabi sa programa This Is My Life ni Aksyon Well Masugaton, drama nga mensahe sa pagigugma, timbangan sang katarungan, puwerteng ability, Aksyon Report Afternoon Edition, ang programa ni Aksyon Art nga Firing Line o ni Aksyon na Marlon Hinivea, ang aton dire programa Aksyon Night Patrol, may tub-tub lang kamo alas 12 sang ugto sa masunod nga adlaw nga makapadulong diri sa Aksyon Radio Bacolod para nga mapatiyog mo ang aton mahiwagang
ruleta. Now, ang mga magabutan naman ng yung coupon sa mga banwa kang syudad sa sagwa sang Bacolod, outside Bacolod, may tubtub lang kamo alas 5 sang hapon the next day sa pagkanto diri sa Action Radio Station para nga ipatiyog ang mahiwagang roleta. Sa muna na kasimple ang aton nga mechanics. Amo na kadali makuha mo ang aton premyo. Mag-start ina again August 15 until September 17. Ayos! Mabaton mo da, may cash ka, may gift checks ka, appliances, cellphone, bugas. Amo na ang mga nagahulat ng mga premyo sa magadaog sa aton nga ruleta. Ayos! Dali lang gid lang August 4 na tasbong. Yung promo ta will start on August 15, that is Monday. Ayos! Ang aton gali by the way nga pinakalites nga lakad sa panahon ang low pressure area ang ginabulobanta may kalayoon nga 255 km north sang Giwan, Eastern Samar or 170 kilometers east sa Legazpi City, Albay. Nakitaan ang LPA alas 3 sang temprano pagkaina. Huwebes. May ginamonitor pagid ang Pag-asa na isa na ya ka-active tropical cyclone pero ari pa niya sa sulod sang or ari pa niya sa sagwa sang PAR o Philippine Area of Responsibility. Ang ining tropical depression nakitaan ang kalayoong mga 845 kilometers west-northwest sang extreme northern Luzon. May dala ini nga kabagskogon nga hangin sa sentro nga 45 km per hora kag may pagmulubadlos nga nagasaka 55 km per hora kag nagagiyo west-northwest sa kada sigon nga 15 km per hora. Mangod sini may mga magulugalom nga kalangitan, may paglapta-lapta sang ulan, dala ang pagpulo pa naguob sa area sang Mimaropa, Bicol Region, dala ang Visayas, Northern Mindanao, ang Zamboanga Peninsula, kag Quezon Province. Now, ang Metro Manila, kag the rest sang mga lugar sa pungsod, maka-experience man sang the same magulugalumon nga kalangitan na may paglapta-lapta nga pag-ulan, dala ang pagpulo panaguo, inaya dala sang hangin habagat o kung ginatawag naton nga southwest monsoon. So, kuha lang kita halong lang kita nagpamatig permi diri sa Action Radio sa pinaka-latest nga lakat sang aton panahon. Ayos! Sige. By the way, antes ko malipat gali, congratulations gid sa akong amigo, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Na-interview kay na ni Action Marlon ni Nevaya sa programa niya Firing Line. Winas mang taga Negros Occidental kay may ara gid kita yang opisyal sang probinsya nga malapit gid sa presidente, kay Presidente Bongbong Marcos, nga direktaya makahutik sang mga concern kag kinahanglanon sang aton dakbanwa sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental as a whole, in the person ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Para sa wala nakabati kay nasa interview na Action Marlon, si Vice Governor Jeffrey Ferrer ang magaserbi nga personal advisor, hindi kay presidential advisor for Western Visayas, kundi personal advisor ni Presidente Bongbong Marcos sa kabugusan sang Western Visayas.
Kay kita nga mga taga Negros, happy lang kita kay may ara kita Vice Governor Jeffrey Ferrer nga kung may mga concern ang taga probinsya, mahapos lang mapalabot sa presidente kag sa mga government agencies concerned. Kabalo naman kita sa kapasidad ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, akong pangilala lang, kurti kada mo ng mga opisyalis, alin sa congressman, pagkadto sa senador, pagkadto sa mga cabinet members, amo na iya ka damo amigo pagpangilala si Vice Governor Jeffrey Ferrer. That's why nga ginpakamayo ni Presidente Bongbong Marcos nakwaon si Vice Governor Jeffrey Ferrer bilang personal advisor, which is good. Ang makabenepisyo sa iya posisyon as personal advisor amo ang taga Negros Occidental. Kaya na nabatian niyo man ito kinang mga plano ni Vice Gov sa probinsya, ang mga plano nga programa nga luyag dalon diri sa Negros. Ito kay nang ginahambal na ni ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Mayo gid ni nga kwan nga tsimpo kag panahon nga may amo kita sini nga opisyal sa probinsya. Nga direkta ya makautik presidente kung anong kinananon tadi. Ito isa sa mga gunutik to ni Vice Governor Jeffrey Ferrer kay Presidente Bongbong Marcos ang pagpabakod sa kampanya kontra droga. Kasi nakita naman sa aton vice gobernador na daw nag-amat-amat problemado ang droga diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ang plano nga pagpatuko diri sang heart center, kidney center, ano pa ito, mga lung center, daw ginaduso mo nina, kagina palabot mo nina ni Vice Governor Ferrer sa kay Presidente Bongbong Marcos. Ang NIR, Negros Island Region, isama na sa ginaduso ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ang parte sa plano nga pagpatukod sang Taytay, Negros sa Panay, sila ni Vice Gov niya although nga wala ina ginmention sa zona ni Presidente Marcos, kundi isa ina sa mga proyekto na siguro magpadayon ina. Kag hopefully by chance matuman ina ang Taytay nga halin sa Negros padulong dito sa Panay area. Mga concerns ang ining sinakaayos ang kalamay. Palabot man ni sang aton nga vice gobernador kay Presidente Bongbong Marcos. Ang parte sa eleksyon sa barangay kay SK, isa sa mga nag-file sang House Bill, no less than ang Congresswoman sang 4th District, ang tiayon ni Vice Governor Ferrer nga si Congresswoman Attorney Juliet Marie Ferrer nga i-extend anay ang pagpungko sa mga opisyales sa barangay kag SK. Siguro ang election will be next year. Reading between the license statement kina ni Vice Governor Ferrer sa programa ni Action Marlon Nivaya nga firing line. So kadamo kag kita malipay lang nga amo na kalapit si Vice Governor Ferrer sa kay Presidente Bongbong Marcos. Talagsa ka lang niya ka bati. Kag daw ka kwanbla, daw ka pinasahi nga ikaw personal direkta makapalabot ka makahuti kay Presidente sa mga problema diri sa aton sa probinsya in the entire Region 6. Actually, ang original tani nga plano sa aton Presidente akwaon nga
Presidential Advisor for Western Visayas si Vice Governor Ferrer. Galing kay ti konflikto sa iya sibing subong nga posisyon as Vice Governor kay tuod man ginpili kay isang tao kasi na nga posisyon tapos ginupiran ka lang sa presidente. Bayaan mo yung obligasyon mo. Bayaan mo ang gusto sang pumuluyo nga ibutang nga di as Vice Governor tungod sang interes mo nga gingkwa ka sa presidente. Which is nga mo nang hindi bato niya ni Vice Governor Ferrer. Si antes nga Presidential Advisor for Western Visayas nangin personal advisor si Ferrer ni Presidente Bongbong Marcos. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 10:17 na. Standby na sa report sa ato sa nga Patrol 1 Bravado Patrol with aksyon na Eddie Raboso. Baloon tang sitwasyon karon sang sitwasyon sang Metro Bacolod. Standby man sa report ni aksyon na Roger Gutiv, aksyon na Nelson Pateño, kag sa report ni aksyon BJ Apasible. I stand corrected gali sa aksyon Zel Minardo. Kay na do ka-confuse ko bala. Nakita ko sa action edit kay na sa temprano pa ga live sa Patrol 1. So bagay na nakasili ko kasi action na Eddie Raboso ang sa Patrol 1 na dapat ganyan Merkulis na siya mo i-prostrate ni Action Zel Minardo ang Lunes hasta Sabado. Action Zel Minardo nga aton nga kuan mata kag dulunggan karon nga gabi sa Webes nga pagpanglagad sa inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Ari sa Action Zel Minardo sa Patrol 1. Zel, may gabi. Action Eric, mayong gabi. Yes, kamusta? Kapanyapo na. Tapos na, nabusogit kami. Bao din ang inyong panyapon. Ara ng sa igadigan. Ba, igad-igad. Igad-igad importante namit kag barato Oo, namit sang ano daan. Sang kasag. kasabaw, kasag doon pag sili mo kasag doon hidla mo kasag ba? Dali maka dapalad kada ko. Ay aba ko lagko. Oo. Di nga kasag na kuan di nga kasag na. Sa Gonzaga balang ano. Nagkamang sa nagawas ano? Nagawas sa ano ni ganito Sa baybay? Suba. Sa baybay. Sa baybay. Oh, nag-awa sa baybay, nagpahali sa lawod, nagpahigad. Oo. Ba, Grabe naman ang ano. Kaya ko nanula naman. Tapilang bilog? Ang bilang. Oo. Ginatag ng samon. Ginhatag sa inyo. Do palad ka lagko tod. Hindi man ganda. Abi ko tod do palad ka lagko kasi lingko nami Datodlo lang sa palad. Gamay-gamay lang guros palad Gamay lang sa palad. Tiyo. Anong pares mo sa kasag? Pasayan. Pasayan pagit ba? Sipol sa ginabira mo sa mga gabi? Oo. Sosyal ba? For to say ni action ninyo. Aba, kay aksyon ninyo, ti. Huwag na gito. Nagkadigad lang kami nagkaon. Huwag kita da. Huwag kita da. Ara ka na. Ara, mo na nga basta si ninyo, ganang maupod mo yan, busog ka kita kay huwag ka kita problema. Yan eh. Pagustuhan niya lang ka na kung anong gusto mo kanon mo. Oo. Na. Kalo yan. Namo na tang Share tirada. blessings lang ko no. Mo gid share the blessings lang ko, no? Parang Share blessings. share the blessing para more blessings. Oo, correct yung action Eric. Pero subong daw ka namin isang blessings. Sa downtown area, halin kami action Eric. Kung sa may alis, wala pa nagaulan. Pagkakot dari sa may circumferential. Ari na, nagpangasubo ng kalangitan. Nagkuha na siya, naghibi. Gatiri-tiri na siya. Oo, na medyo nagadamol-damol. Nagganit rin yung basa na
ang dalan, no? Kaya Oo. yan sa may alihis pa lang kami isda, wala pa rin siya gatalithe pagka nabuot dira sa may conferential. Kag sa NGC, hadriya nga parte action Eric, barangay 27, nagadamol ang ulan. So, subong ang lakat na sa nga traffic action Eric, no? Kung makitaan natin, is laka naman ako normal na kay do ang salakyan hindi na gid amo na kadalamo, no? Kay kumpara sa matagadlaw o kung sa kahapon no na sini action Eric. Kagati sa mayo Central Market, sarado naman dira ang mga establishmento, ang mga nagabaligyan naton ng mga kauturan, nagamat-amat paghimos. Pero ti ang nga nabili na rin dira, no? Ang mga subong nga gabi ti may naga-parking pagid yang mga jeep nang mapila pagid ka mga jeepney nga naga-parking kay nasang pagpa-check on action ninja. Pagpagkadto na mo, di ba sang aga, naglabay kami ni Mrs. sa downtown, di ba? Kasi ko lang tawon tatod ko naghalog-halog ang downtown. Pag sang aga, bala pagkadto di subsina, ay tuod daw nag-improve giman ang downtown, doon naghalog-halog gid man. Nagalog-alog siya aksiyonere. Oo, tisiling ko gani, ang paghalog tani na, dugang-dugang nga ang paginabi, pang kakason pagigyapo ng mga salakyan nga nagaparking sa, kaya ang downtown, kaya na to Central Market, bla. Sang aga, ang wala, kung mapabukid ka ha, ang wala, tinlo, wag salakyan. Galing ka ba mga parking dahil ari naman sa tuo. Pamugid aksiyonere. Oo, tisiling ko gani, kung downtown abi, automatic, why sabi maparking abi, nami iguro tanawang pagiday, no? Nami, pagid ang pamangkot aksiyonere, kung diin sila maparking ni. Ati, problema na naiyasang kwan, problema na naiyasang tag-iya kasalakyan Amo lang nagaling. Pwede mo lang gani nga makapadulong sila nga destinasyon sa downtown, babaliko na lang sila kaya sa balay nila ho, di ba? Ngita lang sila na parkingan, no? Hindi ganit ilan na lang niya palamungol kung di sila makita parkingan. Importante nga malimpyo lang downtown. Blaki ka namin ng tawon kung daw wagi mas nga nagka-parking, wala to mo. Pero sa bahin na di ba action Eric, sa nga, lipat sa term ni sa may home site wala nga mga parkingan na dira kaga ara pa man sila sa gyapon no kaya ti sa nga nagligad nga daw ipanghawanan no pero temporary pa lang guro pangkwao na dang kuano mga terminal katulad terminal sa home site abla. Pagkatapos pangkwao mo na dang mga armored car na sa bangko na nga isa kay kagutuga mo na nagkagutok na sa silang lugar da sa Loksin. Amo gid action na ere. Especialmente sa may quadrabla da, kay kadamo sang mga nagapalarking daya nga mga armored van sa bangko na da, tali ila tani niya lockout kundi nila parking na da. May van nga double parking pa sa kabudlay na. sang pagapakadto pakare ang tabok is one way na lang. So that's why ang kung mapakadto ka naman sa istasyon kung naling ka sa quadra, ang wala naman among damo parking ang tuuway naman. Oo, sakto gid action Eric. Kagati sa may plaza gan action Eric ang mga vendors balang ara sa tunga sa una. Ipang amat-amat naman sila pahigaan nga dogin padikit gini sila sa may gutter bala sang plaza direction Eric ang atubang sini sa may katedral bala no hindi na sila makit-an nga ara gid mismo sa may tunga sini sa plaza so kung tan-awan nato nami na medyo mahawan-hawan no oo kaya ti nagligad ya daga pinagustuhan ay lang kung diin makapwesto no may ara di sa may lapit dito sa nga Beethoven no sa subong niya nagahuluhipid naman action Eric kagati sa may waiting shed na bala, no? May naga-ilistar dira. Sa may tuba katedral sa nasambit na nagligad na hindi man gyapon sila ni dali balahalin. Kay kung sawayon ini sila, kung adlaw pagkagabi, balik naman sila, tukod naman sa ilang tulda-tulda. So, nami, pagkita aksyonerik, no? Kung may dapuluyan, gini sila nga ilagi dyan mismo. Kaya tinugaan man proyekto, bala aksyonerik nga pwede nila maubra. Do ka pa lang buhian ng aksyonerik ito yung mga homeless manay kaga mga tigulang kagagiban daw amo to hambal sa liga daw hindi manami ang paminsaron bala nga nilaptalan din sila sa may syudad sa Bacolod kag tinagliga daw wala na ning mga badyaw taning mga kauturan subong daw nagadamo naman kag ang kululbaan sa pag-obserbar namon kung kasi nga sakay sila o kung gakabit gadlagan no sunod sa may mga jeep delikado nga nagadlagan siniya ka magkanta magapangayo kayo so kadelikado gid katama sini action Eric so dapat matalupangdan man ini action Eric no kay ang iban sini sila daw mga minor de edad pa lang sagati may ara nga mga tigulang na manggidya no nga nami pa man nga lawas ani para magubra
galing kay ti digag yung sikop na ni sila subong nag-amat-amat naman diri sila damo actually labi na gidira sa may dalan Araneta wala ano na da Rizares Araneta nan ara ginada makit-an sa may gasolinahan sila gatarambay pero may action Eric kag diri man sa may dalan Lacson action Eric May pamangkot siya ko, ko magparking ko tabi sa may Mercury at Tubangan All City Hall. Pwede ko taka-parking, at sa kundi guro pwede, no? hindi pwede action Eric Oo. o kay ginatang kakasal ang ano subong action Eric ang nagatambay lang dira sa may ano pwede ang ambulance no kay tiga posting dira pero ari sila gani aga may parking sa may kilid niya sang Old City Hall kaga dira mismo sa may atubang sa Mercury no iskan na gani no parking kag no stopping kinada sang mga jeep na halin punta Taytay kaga tango biskan may pedestrian na da sa ginalikawan na da nga magpundo ang jeep sa gyapon aksiyonary kay ti intersection mo no ka medyo delikado kaga magudlay sa mo yung ginabantayan pero kung manaog dira sa may pedestrian niya aksiyonary ang ginatugtan lang ini ang mga senior citizen kag PWD pero kung ordinaryo ka nga tao kung okay lang man ang imo ginabatsyag na hindi dira pwede ka panaog kay may mga designated areas na ang jeep nga punta Taytay tangob dira lang sila mismo makapundo gid action area. Good at least kabalo si Migo Tamon Lopez kini da pwede ka parking kung mabaka kada bulong sa Mercury Drugstore da. Oo, hindi gid pwede da kay da medyo butok-butok na gid gani ang mga sidewalk vendors da action area ki amo pa na subong no ang gina ano nila ginaplanuhan man kung ini sila ipamutang na maliwat ligad to sa nasambitan na naton nga naga-clearing operations na sila pero ara man gyapon no wala pa man advice salin sa may city legal office pero kay hulat-hulaton sana no kung di naman ni sila ipangabutang no? At least nga ang ila ba lang nga pangabuhian da hindi man maapektuhan gid action Eric no kaya ti ilang ano small business naman so kinanglan man nila sa nga pwesto gid nga dira sila kadtuan no kaya ang tao manultol gid action Eric hindi ka na ba na dira mga prutasan no prutasan gid nakaligan sa vendors plaza man na sila galing hindi kahulongdong gid no daw napabayan na lang nagbalik sa Manadira pero ti sige lang kaya base pa lang no may ara gina sila lugar nga butangan gid sa nga syudad diri sa aton sang LGU action Eric. Yes. So subong nagatudo na gid ang ulan. Oo, bado ba tiyo man din nakapok sa ulan sa atop po diyo? Ang feeling dagko ang ano sini ang tulo ang ulan niya sa aton diri nga windshield kay action Eric. Sige. So far, action Eric no wala sang dagkuan nga insidente ang nagalunta diri sa aton kaya kabay pa ang kalinong kaga katawhay magluntad lang sa syudad sa Bacolod maayong gabi sa aton tanang nga tagpalamatikag halonggid and God bless. Observation report nga gikan sa patrol ni si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat ginaksyon Sel Minardo reporting live sa Patrol 1. Magapatayon pa sa paglibot-libot sa pilakabahin sa Dakbanwa sa Bacolod sa sining maulanon nga gabi karon gid nga mga tinion. Balikan talaga sa aksyon Sel Minardo sa balik niya sa report, final report sa aton sining palatuntunan. Nagabi dira kay Scout Ranger sa Binalbagan kay Migo ko Homer Kahipo, happy birthday gida. Kay Migo ko Homer Kahipo, happy birthday. More life ka good health. Kay paring Cedric Peter Auhiro, kay kumpare ko Peter Cedric Auhiro, kay Day Pam, kumare ko dira Cheryl, kamusta na kamuda, no? Kay Nong Mulo Batang da, mayang gabigid, si Edra Pamilya sa barangay Comaliskis Don Salvador Benedicto, kay ginamos da ba, o gapaurok-urok kita sa sigurado ko. Sa kay Sir Frankie Alojado, sa mga kapolisan dira sa Banwasang Morsya, nagapaurok-urok gid, no? Nagigid ang bilog nga pamilya ni Sir Frankie Alojado. Sa kay Kuya Carl Macuring Jr., driver sa patrol sa police station number 10 nga monitor na siya. Opo dira siya nga makaupdanan on duty. Sa kay Police Major Richard Pajarito. Ibon Botser sang Germany. Sa imo dira nga anak, kag sa imo dira nga mister, happy listening lang.
Paginatamya yaman ang pamilya dira sa may Banwasang Morsya. Ay kay Madam Ibon Butcher gali. Madam, kamusta na to? Maman si paring Ken Anosagay sang Tokyo, Japan, naga-monitor man diri sa inyo nga palatuntunan. Si Maninoy maikag si Maninay chari sa labasyon nga pa urok-urok man. Ay, by the way, gali, nag-extend na kita sa ato sila nga condolences sa pamilya Tampos, no? Sa pagtaliwan sang brother, no, ni Sir Rio Ben Tampos, no, nga napatay dira sa may ang bangkay ara sa mong dira nahaya sa may sudad sa Himamaylan, no? Ang Aksyon Radio Bacolod family naga-extend gid sang condolences sa pamilya Tampos sa pagtaliwan sang brother ni Mr. Rioven Tampos, ang aton amigo nga LTO chief sa siyudad sang Bacolod. Kay migo ko Edward Bob Brancia and family sa Villamonte nga paurok-urok na siya. Nag-text ko siya, nagligay nga si Mana kasi lingko to sa Boracay. Siling ko ma-request ko tani bisan kamisita lang. Baway gisa ka response. Amo mga paabot na mo ni Action Felix Campanil. Nagpa-Boracay siya. Kung mag-shopping lo pues Reneta, pwede ka sakay tubang pa Mandalagan. Pwede paguro nung babi mo. Just depende kaya may mga enforcer matagal na nag-supervise na. O diin pwede ka mabantay kag magdulog ang salakyan nga sakyan mo, no? Gabi nila kayo ng babi mo news sa siyudad sang Talisay. Ayos! Sige, check na naman report na gikan sa atong sinima correspondent. Unahon ta report ni Aksyon Roger Gotiv or ni Aksyon del Sur Pateño. Aton sining unang report gikan sa 1st District, Toboso, Calatrava, kag San Carlos area. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Ari siya Aksyon del Sur Pateño, line number 2 sa report. Sir, may gabi, please come in. Yes, Aksyon Eric, may gabi kag sa aton sining mga kaaksyon no nami gid ning gabi kay wala ka gid mabatian bisan serbatos sa salakyan sa dalan. Oo. Kay sigulan. Bauti timing gid kag mabulubugnaw O kag importante nga dapat lakyan mo may wiper. Nan isa pa na kag dapat ang imo balay wala sang kuan Tulo? buslot. Ha? Wala buslot. Ati ano na dapat kapila na. Tiara na Atuka kapula pa na. ng buslot. Tuka pa na. Ati good. Amo sila nga tito duwi ulan total may kapol naman na yung buslot Muman. Puti kay na pa nila 5 pa nila sa subong ara pa. Ati very good Yung ara pang ulan. Ati very good please bugnaw. Mo gani man Mo pero man ginapangita na ninyo nga mga taga Calatrava. Ati medyo hindi man mayo ning pamatian sa mga taga-bukid kay ang landslide. Landslide kung init ba reklamo man karo kay nag-ulan landslide naman. Hindi ka mag-star sa bibi ka bukid kag pilas dai para di wala landslide. Uti bandi samon di aragit sa igadalan nga may pangpang. Ati baylanda Oo. Di ka sa ulan ka kun sa init. Kung diin ang lakat ng utok mo, Kaya ano nakasutok po sa ulan ka? diin ka, dito ka malipay, dito ka Di sabon nalipay ka kaya nag-ulan. Ati, kung magsigi-sige ni doon, di ka manimayo, kaya pero na kay na temprano pa niya na nira ang pila ka mga stalls di samon. Ay, gali. Oo, kaya sige ulan. Ang main nga transportation namon di pedicab. Okay. At temprano pa nagtapahuway kay gaulan. Wow. Oo. So kung gusto ka maglakat sa merkado, lakat ka. Oo. Kay wa ka nasakyan. Ay, gali. Kay temprano pa na sila nagpauli kag nagpahuway kay sige ulan. Sige ulan, kay inulan. Oo. Well, sa subong, medyo okay na kaya magamo lang ni
Balsang Migot nga si Police Lieutenant Riniboy Eduardo. Sana magpatuloy. Hindi ka porma kuno ang mga tulisan, mga barumbado kay tawhay ang tanan. Mano kada. Ti silingkot ti mas gwapo ka sa ila kay ti tatlo na kadlaw dula mo blita da. Di ba para sa inyo mayo na po para sa amon nga broadcaster ito di kita mayo. Kambal na sa gani nga. Tani kuya magpadayo na lang ni. Na magtaway, no? Oo, taway. Si Montito Canfer naman na magtaway kay Kuya Blita, Pero wait, ko lang gani panakop na kamuda. Pero kabla mo bisa naglugambli lang kaga pulo-pusoy da. Oo. Para may balita tao Nang dakpan blaga papata day alay dakpan. Ay, alay pa na si inyo, Ha? Ay, alay pa na si inyo. Tres nga munde. Ay, sus. Oo. Sige pa na. Grabe pa. Oo. Muling kalingawan sa ibandi. Wala ba rin nga, hay, alay, kuha niya, bugos niya. Oo gani. Ito yung may sweet trees pa dira. May kataya pagalida sa nga May kataya pagid dyan. May patronize pagid sa muna ang mga hampang. Ay, sus. Oo. Kag kung wala na Pusoy? di man sila kabulang kay Pusoy Ha? Pusoy. Antak na. Tayo mo na sa mga pista-pista doon, masubo ang pista nga wala antak, wala sang bulang. Grabe, no? Oo, kay kada pista may bulang, ti subong magbulang ka, lagsun ka pulis mo. Amo. Oo. Di kay muna. So, medyo matawhay ang San Carlos amuman ho. Ang tawhay man. Oo, nakop man sila nagligad nga adlaw, wala man nadakpan. Hindi pa chimpo mo. Mugani man, liw pa nakop makamudabi. Para may balita man tabla, minsan na lang da nga patak. Gabal mas le. Kung lang ka balita, pangita lain. Pangita lain, kung lang balita. Mugani. So, reaksyon ni Rick, ang pila ka mga balita, kag informasyon na by the way, birthday karon ni Papang Sans. Ni Albert Sans, no? Oo. Happy birthday, Happy birthday, ti wala kita sa? Wayman. Wayman to. Wayman. Waging ka pa batyag. Waging siya pa batyag. Oo. Sako lang guro. Sako lang guro, kung base sige man to ulan sa lugar ya. Ti laban nila, talisa, dada, permito to ka ulan daan. Oo. Pareho sa inyo nga kadaulan, baha. Gapon, baha man. Tubang plaza, baha man. Pagda siya mag-subside. Amo gani. Tapos daw may mga rerouting kamo diyan, ano naman makatuta das Bacolod, katultol pa ta din ng kantos na. Ito ang rerouting ito, pila mo ng kabilog na di. Okay. Kung di ka katultol, bala lang ko kay guide ta ka. You see? Oo. Mambal nga busy. Congratulations sa nag-champion. Oo, gani. Oo, nag-champion. Yan ito kapamangkot pa kami dito, wala na kami ampang dadwa, kami kadaog, wala perde, lagi kami ampang. Iyan ni Kwato, team to ni Kuya Major Leo Istopang, happy sa Station 1. Mugali, Station 8 ya, perde. Iya to team. Iya to team. Oo, iya to team ni Kuya. Team ni Kuya Bibuyap da ya. At ito, second guray. Sa team ya. Team Bulog Ano ka na lang ipalibot ka na rolita. Laban. Namunod ang tirada. So, aksyon na Rick, matapos nga nakabaton sa commitment order ang Calatrava Police Station gikan na sa korte, transfer na sa Bureau of Jail Management and Penology si Isabel na Necesario. Kung madumduman mo aksyon ni Rick, amo ni siya ang nadakop sa 79th IB sa isa ka inkwentro sa tungo Julio Sai sa may sitio Minatay sa may barangay Marcelo. Ni siya nagapangatubang madumduman sa madamo nga mga kaso halin sa Bacolod, Silay, Calatrava, Cadiz, Action Eric, kaso nga murder kag homicide. Ang iya sini nga ginapangatubang kag ini siya isaman ka Deputy Secretary sang North Negros Front sang New People's Army. So matapos kahapon nakabaton sang commitment order ang Calatrava PNP, gilayon ni siya nga gina-transfer dira sa may handumanan BGMP. Nga handumanan kay hindi magbaton ang San Carlos sa rason
nga magapaydalom pa sila sa nga 15-day nga quarantine. So antes sila dalon dire ibalik sa may San Carlos BGMP. So tatlo ini sila ang ginadagdagan sang commitment order kagara dira subong sa may syudad sang Bacolod kag nagahulat na lamang nga matapos ang 15 kadlaw nga quarantine nila antes sila ibalik diri sa may syudad sang San Carlos kag diri sila i-detain action Eric sa ilang mga kaso nga ginapangatubang. So temo na, wala gid man sang dalagko di man gabilan das tanan nagapamati sa mga kuya na congratulations, good luck sa inyo fellowship daw gaulan gid. Rani. Oo. So muna ang pila ka mga madulong naton nga balita karon nga gabi para sa aksyon na Night Patrol. Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat kit Aksyon Nelson Patiño reporting live sa Apip District, Toboso, Calatrava, San Carlos. Pero medyo daw malamala gid ang balita to kay Aksyon Nelson Patiño. Sa mga pangwaon, pres bye-bye, ayaay ang balita, no? May gabi gali dira sa kay Gladys Sinaida Velasco Hiron. Nagsaka, sige na sa Aksyon Radio kina. Hindi pangayuan ito bulig ang nagpauli to sa kanaon nga wala isang nagplitiyo. Sa kay Gladys Sinaida Velasco Hiron and family dira sa may Purok Paglaom Village 2 Barangay kung sa may Purok Paglaom Village 2 Barangay Vista Alegre Araw Relocation Site. Sa kay Benny Hironda may gabigid pag dira sa may Jid Store kay Tiverd Villarosa. Si Cecil Bikbik kay na nga taga Yellowville Barangay Binubuhan Bago City. Ari man di kay na. Bakit ito bulubudla itong iya nga gindala ito nga mga ibuli kay do Manila ito nukliti pa balik di sa Kwan sa Negros. Dua pa itong daan. Nagpa-picture siya sa aton niya bo. Saka pagsaka ko doon, ikaw din nakita ko Aksyon Eric. Ang ginapakita pa to si Aksyon Marlon, si Aksyon Rex, kag si Aksyon Art. No? Pa-picture gid siya eh. Para nga may remembrance sa kay Aksyon Eric. Ay, puwerti. Si Cecil Bikbik. Ha? Sige. Siling ni Renante Arbiliaro niya, Sir Eric. Baskog ulan diri San Carlos City. Ay tuod ka. Happy birthday kay Justin Montialto. Ha? Happy birthday kay Justin Montialto. Ina kay Sophia Montialto. Kay Manong Ramon kag Lilia Taton. Kay Maninoy Rimo, kay Maninoy Clarita Tampipi, kay Toto Clark Tampipi, tanan sang Gardenville Subdivision Barangay Tangob. Gamonitor gid sa to, no? Kamusta dira si Maninay Inday Sanchamorf? Maninay Sanchamorf, may gabi. Waay gitada. Kay May kakalor bibidor dira sa Rosario Heights Division sa Barangay Takuling. Kay paring Roger Montalbo and family, gamonitor gid sa ton. Mr. and Mrs. Maninoy Jerry Taberos and family, kay Tuto Chong sa Apollo Restaurant, kay Bambam sa kay Bimbim sa kay Ching. May gabi dira, no? Kay paring Stephen Kakumari ko Angel Uy. Kay Ehado Koichi, kay Toto Samuel Uy, happy birthday. Dira sa Barangay Takuling. Ay, puwerti. Kamusta ta si Mama Betelao sa Binalbagan? Makamusta ka da, ma? Kamusta tang Chimpo sa Binalbagan nga Ulanda? Kumari ko dyan sila, kumparing Nelbet Tadlan, Toto John Bergjod, Philip Jod, Alkim Jod, kay kumparing Jekyll Jod, kay Ahado Aljan. Kay Ninilaw dira, Pump Boy sa Michelle sa Binalbagan, empleyado security guard sa Bisco Binalbagan, labi na gid kay Miss Nora de Mevildo, kay Mr. Levy Frias. Sa Angeles, Pampanga, happy listening sa pamilya Lacson Reyes, kag Kalinaw, family sa Bacolod. Victorias kag South Negros, sa Retiro family. Kalinini kay Eddie Jones Kalinaw
sang Angeles, Pampanga. Ay, puwerteng layo Sa kay Buboy Gonzales, may kabigay kay Buboy Gonzales, no? Kapaurok-urok. Sige, alis sa report ni Aksyon na Nerson, 2nd District, Aksyon Roger Gutib, area sang Cadiz, sagay kag Escalante nga mga aksyon balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Action Night Patrol Beat Reports. Aksyon Roger Gutib, line number 3 sa report. Jermaine Gabibis kami. Yes, Action Eric, maing gabi sa aton mga aksyon, sa aton Action Eric, mga balita, gikan direksyon sa Cadiz, naway untat ang pagtuta sa ulan ni Biningi Kadyo, kay man ato pa ang ulan, dire sa norte gamay sa probinsya sa Negros Occidental, daw medyo mabulubod na yung dalaro ng Action Eric, mastagan ni tupa na ang ulan, mailang kung wala lang brown out, kaya kagabi may brown out, na natabo tungod man sa pagpagilat kag pagpandaguob. Tao sa pila naton ka mga report sa aton sila nga pagsanggap sa mga balita sa bahin sa nga blatter entry sa kapulisan. Isa ka top most wanted person na amay nga nagahimulo sa iya sini nga minor de edad nga stepdaughter o kung iya sini nga manak ang gindakop sa makatapos ng kapulisan sa sinigit lamang nga hapon, iligid patingay nga operation mga launa ang kakna sinigit lamang nga hapon sa nga gindakop ini nga persona sa may Hacienda Pipita Barangay Andres Bonifacio sa siyudad sa Cadiz. Ini sa idalom sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Herjan Dispi, gin-serve ang warrant of arrest nanday Police Lieutenant Gina Fernandez, Deputy Chief of Police sa siyudad sa Cadiz, batok ini sa isa ka 55 anyos nga stepfather nga sa diin ini ang nakangkot siyang kaso nga 6 counts sa kini nga rape nga kaso. Ang akusado gikilala Action Eric sa kay Reynaldo Escalera Valeriano, sa residente 55 anyos, residente ini siya sa barangay Tinampaan, siyudad sa Cadiz. Sa report, napulo ka tuig ang nakaligad sa nga sigiya ka rape ang iya sining stepdaughter. Kag base sa information, ang kaso o kung ang warrant of arrest gitpapanaon sa RTC Branch 60, ginpirmahan ng Honorable Judge Gwendolyn Jimenea, nakapit sa Hulyo 19, 2022. Ang ining kaso sa receiving na 6 counts of rape, ang iya sila nga pag-asubangon, kag Nobel recommended ang ining kaso. So, ditinado siya karon sa bayan sa Cadiz City Custodial Facility, kag ini siya ginapaydalo man sa physical examination kaina sa ginigin aristo, pagkatapos na physical fitness siya muna pagpasulod sa iya sa karsel sa kapulisan diri sa siyudad sa Cadiz. Action Erika. Sa dugang naton nga balita, gipasakan sa kaso kaina ang isa ka street level individual nga ginoperate sa kagabi pasado alas 10 na. Kaya man siyang nakatransaksyon niya ng isa kapulis nga mo ang nag-act as pusher buyer. Gusto niya Action Eric, kaya man taga-tinampaan man siya, taga-barangay tinampaan, gusto niya Action Eric nga sa patio gin sila mag-transaksyon. Kaya sunod sa iya gali, ang iya mga katransaksyon nga bakal, iya ginadala sa sulod sang Cadiz Public Cemetery. So, matapos kini siya gin-operate, tungod nga way siya kaya sa ginalungong ang iya siring katransaction police na bisan sa sunod pa sila sa pansyon o kung 6 feet below the ground pa sila mag-transaction na dakop siya gyapon kasi police ng mga bakal siya mo. So, pasaka siya kaso kay Nagileon, si Rodney Matiliano alias GB Matiliano, sa 22 anyos pa lamang edad. Matapos nga nakuha sa iyang anong accusation Shabu na gid. Ang isa ka 500 piso bill nga mark money
nga nangin-serve dugang ebidensya kaya sinipag baligya sang Droga Action Erika. Inquest siya kay na sa sala ni Piskal Maderaso diri sa may Fiscal Office sa siyudad sang Cadiz. So mo na yung tumadulong nga report, balita informasyon, ikan diri sa may Norte Gamayjang Probinsya sa Negros Occidental, particularmente siyudad sa Cadiz. At ang yun, tiya pumigot na si Major Nelson de la Cruz nga nagapamatigid. Si Fiscal Benjamin Maido, retired naman nga Fiscal, si Ma'am Linian Maido nga amon nga parole and probation officer, pasensya gid mawag ko kay nakaupod sa ngayon patigayon nga Brigada Eskwela tungod kay sa nga mga volunteer parole assistant sa BPA tungod mayari kita diya biga ginatipan mga kabataan sa youth camp diri sa may USAT College sa may siyudad sang Sagay. Kapal Madilin Diaz nga pamati masaton kay Mr. Jonathan Diaz sa Toto Jewel kay dahil basang ko kag migunoy maggubat kay Police Colonel Calixto Mabugat. Direkta sa may siyudad sang Cadiz para sa Action Night Patrol. Ini sa aksyon, Roger Guti Brigada Report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol. Salamat kita Aksyon Roger Gote reporting live gikan sa segundo distrito. Yari man ang balos ka report na Aksyon BJ Apasible. Nati po na may aksyon balita gikan naman sa 5th District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari siya na number 1 sa Aksyon BJ Apasible sa report. Jay, may gabi, please come in. Mayong gabi aksyon Eric agsaton sa iyang mga suki no nga mga tagpalamati nga tinagatutok sa singaton sa pagpangalagad no sa siniyang gabi aksyon na Eric. So far no ang aton sa iyang tiyempo diri sa may ikalimang distrito sa probinsya at no nagagalo mga aton sa ikalangitan sa siniyang mga tinion aksyon na Eric no huwag kita sa may makita diri nga bituon kag probably basi kon karon sa gabi no magatupa ining ulan diri sa aton sining or diri sa may 5th district action Eric. Sa aton sining balita nga madulong no sa aton sining pagpangalagad nagpatigayon iya sang training ang mga katapo sang Moises Padilla Municipal Police Station para sa mga miyembro sang BPAT o kon Barangay Peacekeeping Action Team sa pagpanguna ni Police Major Randy Babor ang hepe sang Moises Padilla PNP. Ginupdan man ini aksyon Eric sang local government unit sang Moises Padilla sa pagpamuno ni Mayor Ella Celestina Garcia Yulo kag ni Sangguniang Bayan member Vincent Garcia. Nag-umpisa ang ining training kagina 7 ang aga sining adlaw August 4 sa may Barangay Poblacion 6 Evacuation Center. Suno kay Police Major Babor ang ining training ang isa sa mga requirements antes pa man ma-hire ng ining mga BPAT applicants kay suno sa hepe action Eric no pamagi man ini agud matudluan ang ining mga miyembro sang BPAT nga ang ila sini no nga mga functions no ang ila sini nga mga duties kag mga responsibilidad bilang makatapo sang Barangay Peacekeeping Action Team. Ginbugusan sang 32 tanan ka mga trainees ang nasambit nga training kag magalawig ini no tubtob iya sa masunod nga 4 ka adlaw hamanti 5 limani ka adlaw mo nga training nila tinagsasugod kagaina. Dugang pa niya Babor ang basic qualification sa good mangin miyembro sang BPAT is dapat residente ka sa Moises Padilla, di may willingness ka kuno kag volunteerism nga mangin BPAT member. Aksyon na Eric pabantiyan ta ang dugang nga pahayag ni Police Major Randy Babor. So, tanda nga mga pinokyan tayo nga iso kong nag-start ng ilang training to ay internalize nila pa yung posla nila nga sila sa training kag mag-link sila kung ano ang dapat nila nga matunan dapat i-apply sila kung mag-aaral na sila mag-performance ng QP at Sir, ang mga miyembro ta sir sa BPATs, may mga honorarium man sila or allowances? Actually, may kwan sila yung banwa, no? Na
Kaya na sila sa kapahir ito may pinatugin sila yung ringalok LGU na ito. Nabatian ang payag sang hepe sang Moises Padilla, PNP. So far, aksyon, Eric, wala gid man, no, sang dalagko nga mga hitabo o kon balita diri iya sa aton sa nga area of responsibility, partikular na sa ikalimang nga distrito sang Negros Occidental. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat kay Action PJ Papasible reporting live gikan sa 5th District. May gabi dira kay Madam Cristina Taksagon. Maga-monitor sa aton si Madam Cristina Taksagon. Siya dira kabataan kag siya dira nga mister. Sa Corbada Planters, Barangay Cubay, La Carlota City, ga-monitor sa aton si Ana Dizales. Paring kinano sa guys sa Tokyo, Japan. Good evening, monitor ang pamilya Katalogo kag Duga sang Barangay Yaw-Yaw, Kawayan. Ay na kay Evelyn Duga Holguin Katalogo. Purok Duruna na Senda Guba, Central Maaw. Ara si Toto Kirk Nathaniel De La Torre. Kayo ni Bila Ongli, happy birthday, no? Karon nga adlaw. Andumanan, tamya ko lang dira si Attorney Dindo Ramos kag Caravallo family sa Haba, Kanduni. Alina kay Roberto Hiraposco Caravallo. Kay Police Lieutenant Edgar Alan de Guzman sa kay Police Lieutenant Edgar Alan de Guzman, ang Deputy Police Chief ng Station Number 9 ga monitor gid sa aton. Ang hepe dira si Police Major John G. Liba. Kay GBL Lontaya, good evening. Kay Makoy Jasnis, nagapaurok-urok kid ha. Para sa himamaylan nga si GBL Lontaya. Sa Kilantan Hoxon family, sa Progreso Binalbagan, ginatamyaw kamo ni Rosalio de los Reyes. Kay SB member Ding Dong Guzman Severino sa San Enrique, mayong gabi, nagapaurok-urok kid. Namian kisang background si Sir Dens Alio para sa Siason Caliban Morsya. Sa Sumag, nagatamyagin sa inyo si Lodibico Piralta. Kativer, may gabi, kay Romeo Pastrana Sr., kay Madam Gloria Dislati Sumbito and family dira sa Valladolid, sa Barangay Tagob, araman si Karen Miraflor, kay Jeneline Ampil, Henry Kauntao, shout out sa asawa ko, lain matsyag ko no tigit Wilson na nga. Kay Cheryl Alayon, mayong gabi lang. Kay Jocelyn Songkomidya sa Barangay Jess Mambulok, Francine Folsin sa San Enrique Ambacan, Roland Jason Villalba, John Paul Estimo, Rosel Alejo, Edgar Ortega, Ruby Ann Rasco, sa kay Julie Dunisa kag Johnny Taglorin. Alina kay Jose Pacifico sa San Enrique, no? Aprik Maundi Uya, ga-monitor man sa ato, no? Happy gid si Cecil Bibik na nakita iya kakuno. Dason nagpa-picture siya, pakita iya sa ako. Laban sa pamilya Laparan, Labanyego Torbela kag Isparisya, natamyo kamo ni Connie Laparan sang DSB Pandanon. Linita Pilia, tamyo lang si Romeo Pilia. Kapaurok-urok ito. Action Night Patrol, no? Nalin Pistisa kag Sandra Bermilio sang Yellow Bill binubuhan, ginatamya kamo ni Cecil Bibik. Jocelyn, may gabigid. Pamilya Buhawi, Kalbo, Hamora, kag Iglesia sa Sitio Pulo. Sa Hiso sa Height, Estefanía
Diana Villanueva, ginatamiyaw kagid ni Manjo Arnejo. Minchi Gonzaga, Ricky Laganya, Concepcion, Nuinay, nagyapon kay Cecil Bibik. Lisa Libuon sa Alcobar, Kingdom, Saudi Arabia, monitor man sa ato, no? Salamat gid kay Lisa Libuon. Si Boboy Gonzales, ti as usual niya. Sa kay Dondi Blanca, para sa Talisay. Barangay Captain Mr. Riri Halea, pagawad ya kay Rogelin Burlado. Ayong gabi kita rin na kay Cecil Bibik. Si Emilio Morina, kuno kag si Mierna Okilio sang lunoy ka monitor man, no? Babski Bams Gonzaga, may gabi. Anthony Hugos, sir, may gabi dira simo. Orange Solaira, si Edith Idrama, Kumlaga monitor man. Sa kay Herbmos Orlac RJ, sa Qatar araman si Maylene Galino, gapa urok-urok, no? Sa pagmonitor diri sa inyo palatuntunan. Salamat. Resulta sang STL, first draw 18-10, 18-10. Second draw 38-15, 28-15. Third draw 38-3, 38-3. Resulta sang 649 nga loto, jackpot prize wala sa mga nakakuha 15.8 million pesos. Resulta 44, 29, 17, 34, 2, 12. Again, 649 ha. 44, 29, 17, 34, 2, 12. Resulta sa Lotto 642, jackpot prize wala sa mga nakakuha 18 million. Resulta 642, 29, 32, 12, 23, 1, 21. Again, 29, 32, 12, 23, 1, 21. Balik kita pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad.
Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Daog
ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol. May tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani, ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop, dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sininga promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures.
Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration. O kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain na masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow. Pabalik diri sa balagad last kag final stretch sa ato sa pangalagad karong gabi. Balikan ato sa nga Patrol 1, Bravado Patrol. Balikan ta si Action Zel Minardo. Sa ratipo niya sila nga mga aksyon balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Cell sa Balikan Report, Piskamak. Action Eric, ginhatagan sang pasidungog ni Major General Benedict M. Arevalo, Commander sa 3rd ID ang katapos ng 62nd Infantry Battalion bangod sa combat accomplishment. Madumduman nga mayara enkwentro sa tunga sa 62nd IB kag CPP-NPA sa tung Hulyo 26, 2022 sa Barangay Budlasan, Canlaon City, Negros Oriental nga nagadugay sang 10 minutos ang pagbaylo sang lukpanay nga nagresulta sa pagkapatay sang 3 ka miyembro sang Central Negros 1 KRNCBS kag pagka-recover sang KG-9 nga may magazine, 2 ka caliber 45 pistol nga may magazine, 1 ka 38 revolver, 1 ka gauge shotgun, dokumento kag personal nga kagamitan sa communist terrorist group, samtang wala naman may nasamaran sa bahin sang mga militar. Ang napatay nga katapos sang NPA amo Sanday Cristina Hacolbe alias Chubby, Finance Officer 1, 40 anyos kag si Rodan Montero alias DJ, 26 anyos kag Everly Key Hacolbe alias K, 18 anyos kag lunsay miyembro sang CN1. Ang ini nga balita ginadulong sa inyo sang MyTC ang alkaline nga vitamin. Zil Minardo una sa balita una sa aksyon
sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat gid Patrol 1. There you have it. Kapag usang pagpangalagan sa Action Night Patrol program sa Webes edisyon. Liwat naman ini magatakop, balik kita buwas. Biyernes. Aton sa nga mapatrola unit reporters in action nga napalagan kami sa Action Roger Gutiv, BJ Pasible, Nelson Pateño, Zel Minardo. Back to back sa ito kapiloto Action Nino Bugina. News Center Action Dale Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henrich Polgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT expert Sir Elroy Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Turok Silad Sang Bago, Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. Sa ngalan sa Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang iulagat ang kurma na Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Rick Magbanwa, isiling adios amigos, hasta la vista, ayaw makalipat atis pagtulog, magpangamuyo. Sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog akwerpo sa Action Radio, Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon!